Sa number 5, lalaki nga nagabaligya kinawatan nga motor ginkastigo. Nakuhaan sa closed circuit television camera footages ang pagkastigo sa mga tambay sa isa ka lalaki sa tunga sang dalan sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago sa Bacolod City. Ang nasambit nga lalaki ang nagbaligya gali sang kinawatan nga motor. Sa iya pagbalik agud kuntani nga manukot siya ang ginpulihan sa mga tambay nga nagbulos-bulos tindak kag kapungol sa iya. May isa ka persona nga nagtambag rason nga nauntat ang pagkastigo sa lalaki. Ang lalaki nagtinguha nga makabangon kag nagakiang-kiang palayo sa lugar. Wala naman ini nagpadulong sa police station agud nga magreklamo. Base sa impormasyon sa pulis, nabanan sang ginbaligyaan nga kinawatan ang motor bangod nag-post ang tag-iya sa social media nga nadula ang iya motor kag ginabaligya ini sa Facebook Marketplace. Ginkuha sa kapulisan ang motor nga nakapark sa higad sandalan sa Barangay Banago kag nauli sa tag-iya. Apang ang lalaki nga ginkastigo wala na malocate.